Ini ang Digicast Negros 10, ang top 10 nga balita sa Negros Island region ang amon idulong sa inyo. Kagyaring aton top story subunga adlaw, July 15, 2025. Lalaki nga nag-ala Superman samtang nagadala sa motorsiklo, gin-show cause orders ang LTO. Tatlo ka mga empleyado sa provincial vet kag ginusisa bangod sa pagbaton sang kwarta nag-resign. Masobra sa 40 milyones pesos kabalon sa suspected shabu nakuha sa PNP operation sa Negros Oriental. 11 katawo ginaresto matapos madakpan nga nagapangsunog sang kable. Kag sa good vibes, mga bombero nga nagrespondi sa sunog sa Sagay City, ginpasalamatan, inatanan sa Digicast Negros 10. Sa number 10, Congressional Office ni Representative Albi Benitez mahimo ibutang sa BCGC o kun sa Old City Hall. Sang Lunes nga adlaw, gincheck nanday Congressman Albi Benitez, Vice Mayor Calao Pantavella, kag mga konsehal ang sitwasyon sa ginatukod nga legislative building sa likod sa Bacolod City Government Center. Sunod sa kongresista, sa 4th floor, may ibutang nga reception area nga sarang makabaton sang madamo nga mga bisita kung may pagtililipon. Sa 3rd floor naman ang opisina sa mga konsehal nga ginalauman mahuman na sa sining nga tuig. Pero ang bilog nga building nga suno kay Benitez, mas dako pa sa main building ang ginapaabot nga matapos sa sulod sa 18 ka bulan. Isa sa mga ginalantaw nga plano amo ang pagbutang sa Congressional Office sa sining nga building o kun sa daan nga City Hall. Sa karon temporaryo anay nga nagabaton sa mga bisita kag nagapangayo sa bulig ang Congressional Office sa Mountain View Subdivision samtang wala pa sang opisina si Benitez. I will have a temporary office while this is being constructed. So the option is either here or sa Old City Hall. So we have also enough space for us. But of course, gusto nila patay kami. The first time nga matabo nga si Congressional Office harapan mismo sa City Hall. Yes. So temporarily, dito ka dito sa Mountain View? Ngayon, kapangita pa ta. I'll find a more convenient office para masapos sa mga constituents. Sa number 9, Negros Occidental, nagalaom nga madayon ang negosasyon sa pagbakal sang duta para sa permanent relocation site sa La Castellana. Padayon na negosasyon sa tag-iya sang duta nga tuyo baklon sang probinsya para magaserbe nga permanent relocation sa mga pumuluyo sang La Castellana nga nagapuyo sakop sang 6 km danger zone. Kahapon nagsapol ang nagkalain-lain nga stakeholders para sa rehabilitation plan. Ang ginalantaw nga baklon sa probinsya sa duha ka mga lote nga ginahatagan konsiderasyon among 8-hectare lot sa Barangay Talaptap nga malapit sa eskwelahan. Suno kay Lacson, mga 200 ka pamilya ang sarang ma-accommodate diri. Wala labot sa puluyan, luyag man sa probinsya nga magpain sang isa ka bahin sa mga lote nga magaserbe nga farm lots sa mga magasaylo. Nagalaom ang gobernador nga matigay ng pagbakal sang duta sa sining nga tuig. Wala pa mapato ng presyo nga kabahin sa gina-negotiate sa karon. Ang Housing and Urban Development Coordinating Council naman suno kay Lacson ang maga-develop sang duta. Sa pihak kabahin, magabalik ang community kitchen sa probinsya para sa mga nabilin nga mga pumuluyo sa mga evacuation center sa mga barangay sa La Castellana. Suno kay Lacson, ang nabilin nga pondo gikan sa 50 million pesos nga gin-release sa Malacañang, damlag pa amo ang paggagamiton. Kung gintugutan man ang pagbalik sang mga 1,800 ka pumuluyo sa ilang mga puluyan sakop sang 6 km danger zone, yara na ang desisyon sa LGU sunod sa gobernador. Ini ang napahibalo na sang LGU sa pagsinapol sa nagligad nga semana. Ang isa, pwede man to, again, presyo lang na, no? If we can legally buy it at the price that they're happy also, madayon gina. But I'm really bent on buying that land because
we have to learn something about this calamity na sa Mount Canlaon. And by securing them away from Mount Canlaon, I think is the most logical move that we can do. May timeline na, Gov, like within the year? Or... Definitely, we'd like to do it this year. No? And I hope HUDC also will be ready this year to develop the lot. Sa number 8, mangingisda Pilason matapos gintiro. Wala maghuna-hunang 53 anyos nga mangingisda nga siya ang matiruhan sa isa ka gunman matapos mag-inom-inom sa birthday celebration sa sitio Wayang, Barangay 3 Poblasyon sa syudad sang Himamaylan sa Negros Occidental sa atong Domingo sang gabi, Hulyo 13. Ginsiling ni Police Lieutenant Peter Henovia, ang Deputy Chief sang Himamaylan Police Station, posible na salaan ang biktima nga ginkilala lang kay alias Noe bangod wala man siya sang kontra sunod sa mga tao sa lugar kag matinlo ang iyang record. Sa investigasyon naglabay ang gunman kag iya lookout sa lugar kung sa diin naga-inom-inom ang biktima kag iya abyan nga si alias Melchor nga may apo nga nagaselebrar sang kaadlawan. Sang magapauli na gintiro si Noe mga 15 metros ang kalayuon gikan sa balay sa iya abyan. Maswerte nga nakalikaw ang biktima kag nakaagom lang sang kibyas sa iya natuo nga abaga. Siyang gindala sa ospital kag gilayon man nga na-discharge. Nakasuksok ang gunman sang bonnet itong nga t-shirt kag maong nga shorts. Siyang nalagyo pod ang lookout nga nakasuksok naman sang itong nga jacket kag maong nga shorts. Sa number 7, mga tricycle ginarado sang mini SUV. Ginarado sang Toyota Race nga subcompact SUV ang tatlo ka mga tricycle nga nakaparada sa higad sang National Highway nga sakop sang Purok Kalingling, Barangay 1 sa syudad sa San Carlos, kaina Martes ang aga. Nagdiretso sa kampo kag natumba ang SUV. Nakaangkon sa mga gasgas ang 18 anyos nga driver nga ginkilala lamang bilang si alias Earl, residente sang Calatrava. Nagagwa sa investigasyon sa San Carlos Police Station nga napiyungan si Earl rason na nadulaan siya sa kontrol sa manubela. Ginsiling ni Police Captain Rodney Sarona, ang Deputy Chief sa San Carlos PNP, gindulong sang driver sa eskwelahan ng duha ka mga utod nga nagaedad 14 kag 6 anyos kag pabalik na kuntani padulong Calatrava sang magluntad ang insidente. Pagasabton sang driver ang tanan nga gasto sa pagpakayo sa mga nagkalaguba nga tricycle. According sa driver, medyo kulang siya sa tulog. Amo sigurong rason nga medyo napiyungan siya. May na lang kay wala man kuan major injuries na nasustain sa iya. Ang salakyan lang may mga damage lang. Pabalik na siya tani sa Calatrava kay kuan pag-abot nito sa may Kalingling bridge. Napiyungan siya ma'am. Mga nadulaan sa control sa iya salakyan. Mutong na araro niya ang nakapark ng tricycle. Initially, kuan naman sila. Nagkuhan sila agreement nga sila ma-shoulder to pa kayo sa mga na-damage na kuhan. Sa number 6, 11 katawo ginaresto matapos madakpan nga nagapangsunog sang kable. Ginabulubanta nagabalor sang 2.2 million pesos ang balor sa mga na-recover nga cable wire sa Philippine Long Distance Telephone Company o PLDT gikan sa 11 ka mga persona nga nadakpan nga ginapang sunog ang mga kable sa Barangay Concepcion, Syudad Santa Lisay, Lunes nga adlaw. Kalabanan sa mga gindakop ang residente Santa Lisay. Domingo nga adlaw, Hulyo 13, nadiskubrihan nga ginkawat ang mga kable sa PLDT sa Barangay Villamonte.
Lunes nga adlaw may nag-report sa Maritime nga may nagapangsunog sang kable sa Zone 3 sa Barangay Concepcion. Naglunsar sa Joint Operation ng Maritime Cooperant Talisay Police Station sa lugar kag ila na aktuhan ang 11 ka mga persona nga nagapangsunog sang cable wires nga may ngalan pa sang PLDT. Sunod sa otoridad, masami nga ginasunog ang cable wires agud makuha ang copper sa sulod sini kag ibaligya. Gin-turn over na sa Bacolod Station 4 ang mga ginpangdakop kag sila magapangatubang sang kaso nga theft. Magapasaka man sang separado nga kaso angot sa Republic Act 8749 o kunang Philippine Clean Air Act of 1999 ang maritime batok sa mga gindakop. Sa number 5, mas sobra sa 40 million pesos nga balor sa suspected shabu nakuha sa PNP operation sa Negros Oriental. Arestado ang high-value individual nga ginkilala kay alias Pau, 36 anyos, kag residente sa Dumaguete City sa ginpatigay nga drug buy-bust operation sa Prok 5, Barangay Santo Niño, San Jose, Negros Oriental, las 12:33 kaina Martes ang kagahon. Naglapot sa 6 ka kilos ng suspected shabu ang nakuha sa suspect nga ginabulubanta nagabalor sang 40.8 million pesos. Ang subject ang karon yara sa custody sa PNP kag padayon pa nga ginausisa. Ang operasyon ang ginpatigayon sa Provincial Drug Enforcement Unit, Provincial Intelligence Unit sa Negros Oriental Police Provincial Office, Regional Intelligence Division, San Jose Municipal Police Station, Philippine Drug Enforcement Agency NORPO, kag PDEG NIR. Sa number 4, Governor Lacson magapagawa sang EO nga nagatukod sang task force nga magatutok sa peste nga nagaigo sa katubuhan. Wala sang deklarasyon sa state of calamity o state of emergency. May kaangtanan sa pagpangatake sang peste sa mga tubo sa mga probinsya. Tigaylo, isa ka task force ang itugas ng gobernador sa pag-monitor sang RSSI. Ginsilin ni Governor Eugenio Jose Lacson nga magapagwa siya sang executive order nga magatugas task force. Ini ang pagatapuan sa mga tiglawasang Sugar Regulatory Administration kag gobyerno probinsyal. Patag niya ang pagpaidalom sa state of calamity o kung emergency kinahanglan sang approval sang sangguniang panlalawigan. Ikaduha, ang kahalitan nga natugas ng Red Stripe Soft Scale Insects o kung RSSI sa mga katubuhan, hindi man sa level nga mag-qualify ang declarations ng state of calamity o kung emergency. Ang panawagan ng SRA para sa amo nga deklarasyon suno kay Lacson, iyan na sadto pa ginatugyan sa mga LGU. Pero wala sing ni isa kay LGU ang nagpatuman sang amo nga deklarasyon. Ginahaylos ng SRA ang amo nga deklarasyon agud mapadasig kuntani ang procurement process karon nga may pondo man sila nga magamit para matap na ang problema sa RSSI. May mga tikang naman nga napatuman kontra RSSI. Suno kay Lacson, magahinyo siya sang opinyon sang Provincial Legal Office bahin diri. Hindi naman pwede yan through an executive order. No? We need the sanggunian to back up that if that declaration is needed. Is there enough basis to declare as if you can recall, I think SRA appealed for the province to declare a state of emergency. No? And I counter by saying I would leave that to the LGUs. I don't think any LGU declared. No, that means the percentage area is not big enough to declare a state of. Sa number 3, Mayor Greg Gasataya nagpagwas ang EO nga liwat nga nagapatinlo sa mga dalanon kay sidewalk
sa mga illegal structures. Ginpirmahan ni Mayor Greg Gasataya ang Executive Order Number 015 Series of 2025 na nagatukod sa City Road Clearing Task Force. Base sa EO, ang task force sa magahawan sa mga makabig nga road obstruction kag illegal structure nga nagalakip sang illegal nga pagbaligya sa higad sandalan. Hindi otorisado nga pagpark sa higad sandalan kag iban pa nga sablag sa dalanon kag sa alagyan sang mga pedestrian. Sa kahapon Lunes, ang City Legal Office Enforcement Team sa pagpanguna ni retired Pulisa Colonel Levy Pange ang naghawan sa sidewalk sa gwa sang EDCS2 gikan sa mga vendors. Napuno na abi ang sidewalk sang mga manugbaligya. Mangin obligasyon naman sang barangay ang pag-maintain sang ginhawanan nga lugar agud hindi na magbalik ang mga nagasablag diri. Ang City Engineer's Office kag Bacolod Traffic and Transport Management Department ang magaupod sa pagpatuman sang clearing operation kag magasubmit sang monthly accomplishment report sa Office of the Mayor kag Vice Mayor. Si Pange ang ginbutang nga focal person sang task force. Sa number 2, tatlo ka mga empleyado sa Provincial Veterinary Office nga damlagpag ginusisa matapos nga ginreklamo nga nagabaton sa nga bayad para mapadasig ang release ang permits ang nag-resign. Samtang gin-deny naman sa gobernador ang motion for reconsideration nga gin-file sang HR head sang probinsya angot sa dismissal sini. Sunod kay Negros Occidental Governor Eugenio Jose Lacson, iya ginbaton kag ginlagdaan ang resignation sa tatlo ka vet employees kahapon Lunes nga adlaw. Tubtub na lamang sila sa bulan sang Agosto. Bangod sini, hindi na magpadayon pa ang pagpangusisa sa ila. Wala naging patpat pa sang gobernador ang kaundan sang ilang resignation letter. Pero sunod sa iya, ilaging siling nga sorry sila sa natabo. Ginpapanaugan sa Provincial Legal Office ang show cause order ang tatlo ka empleyado para magpaathag sa reklamo batok sa ila. May complaint ka na forward sa Provincial Administrator's Office nga nagasiling nga ang mga natungdan nagademand sang bayad para sa RAS o kung recognition of active surveillance may kangtanan sa African swine fever. Ginhinyo sa mga tagreklamo ang isa ka thorough and impartial investigation. Ginsiling man sa mga tagreklamo nga luyag nila magpabilin anonymous. Kahapon man, suno kay Lacson, iya ginlagdaan ang order nga naga-deny sang motion for reconsideration nga gin-file ni Attorney Annabella Palik angot sa pag-dismiss sa iya sa serbisyo. Ini may angot sa kaso nga oppression, conduct prejudicial to the best interest of the service, grave misconduct, kag being notoriously undesirable. Damlag pa ginsiling ni Attorney Alberto Nelias Jr. ang Provincial Legal Officer nga sarang mapasaka ni Palik ang iyang appeal sa Civil Service Commission kung ma-deny ang iyang motion sa gobernador. We will not continue to investigate. When sila nag-file ko sa resignation? I signed it, I think yesterday also I signed it. Nag-take effect na baligid na yun, no? Or may harap pa sila? Up to August sila. August 30. Regular. Regular. No regular. Yeah. It appears that we are going to go. Well, I will not anymore cite na lang what they said in the letter. No? But they resigned. Well, I can say this, that they were sorry for what happened. Yeah. Okay. Saan nung maging perman ang potential? I'm MR scope. May traffic. I'm denial. Okay. I think I signed it also yesterday. Kag sa number 1, lalaki nga nag-ala Superman samtang nagadala sa motor, ginpapan
cause order ang lalaki nga nag-ala Superman samtang nagasakay sa motorsiklo sa may dalan sa Don Salvador Benedicto. Makita sa sining video nga gin-repost ng LTO sa ilang Facebook page nga ang ini nga lalaki ang nagahapa sa motorsiklo samtang nagadalagan ang motor kag may nagakuha sang litrato kag video niya. Sang Domingo nga adlaw ininatabo suno sa LTO kag ginapangayuan sa karon sang paathag ang rider kung nga agin himo niya ini. Sa idalam sa Section 48 sang Republic Act number 4136, wala ginatugutan ang reckless driving o kunang pagdala sang motor vehicle nga nagabutang sa alang-alang sang kabuhi sang kunsinuman nga tawo. Suno pa sa LTO, delikado ini hindi lang para sa driver nga nag-ala Superman, kundi sa iban pa nga motorista o kun persona nga malabyan niya. Sa comment section sa post ng LTO, may netizens nga naga-comment nga mas bilib sila ya sa mga nagabike nga nagatakla sa dalanon sang DSB kag padayaw pa more kay may mga motorista nga ginhawa man sa paghalong sa pagbiyahe pero may ara gid haras-haras. Ginsilima sang LTO nga padayon sila nga maga-monitor sang social media post nga nagapakita nga may mga motorista nga nagabutang sang ila kabuhi kag sang iban man sa delikado nga sitwasyon. Kag sa good vibes mga bombero nga nagresponde sa sunog sa Sagay, ginpasalamatan. Sa natabo nga pagkasunog sang building sang cable company sa Sagay City sa Sabado sang hapon, naglabot sa 3 ka oras ang pagpakigbato sa mga bombero sa Kalayo para mapalong ini. Mga bombero gikan sa mga kaiping nga mga banwa kag syudad, pati na sa Bacolod, ang nagresponde para magbulig padasig sa pagpalong sang Kalayo. Sa mga photos nga kuha ni Mark Gallardo, makita ang hitsura sa mga bombero nga nagpakigbato sa Kalayo sa sulod sang 3 ka oras. Gani ginpasalamatan sa Sagay City Government ang tanan nga mga bombero nga naghatag tiyempo para mapalong ang Kalayo. Pati si Mayor Leo Rafael Cueva nagpalabot sang pagpasalamat sa ila gilayon nga pagresponde. Sa inisyal nga investigasyon, masobra sa 7 million pesos ang balor sang halit sang sunog nga ginapatihan kuryente ang ginhalinan. Kagamo, yadto ang top 10 stories of the day tubtubwas. Ako si Barbara Mijares. Maayong hapon.